LGBTQ plus member nga nasapuan patay sa katubuhan sa Kalinog, Iloilo. Posible gin patay bangod sa wala natuman ang kasugtanan sa tunga nila sang sospek. Suno sa kapulisan, si John Sala nakatutok. Matapos ang limang adlaw nga wala makapauli sila balay na sapuan kahapon sa katubuhan sa barangay Barrio Kalinog sa Kalinog, Iloilo. Ngayara na sa state of decomposition ang 23 anyos nga LGBTQIA++ member nga si Henson Latoza. Suno sa tiya sini, sang Biyernes naglisensya si Henson nga mapadulong sa plaza kag mabalikman. Sang wala gilayon makapauli matapos ang pila ka oras gintext ini sang iya pamilya apang nagreply man nga may ginlaktan pa kaupo ng sa niya kaabyan. Apang matapos ang 24 oras nga wala gihapon makapauli, ginkantuan sa iya pamilya ang gintumod sini abyan nga upod sini. Apang suno sa iya abyan, masobra isa na sila kabulan nga wala nagkit-anay sang biktima. Bilang isa ka pamilya, masakit sa ngaway siya, inumay siya gabisyo, tapos makita mo lang amuda nga patay na siya. Isa sa mga ginala taw posibleng motibo sang pamilya ang love triangle bagod mayara sa ginatudlo boyfriend ng biktima kag may isa ka babayi nga nagapakikistorya sa iya sa chat. Nadakpan ini sang biktima kag ginaligar ginpaandaman sini ang babayi. Apang sa pagpang-usisa sa Kalinog Police, posible nga may transaksyon ng biktima kag sospek sa lugar kag posible nga may wala pag-intindihanay. Ang ginakuha namon nga isa ka motibo dyan sir is base may transaksyon nga natabo kay ara to ang mga mga with wife sa crime bala sir. O base wala nagkuhan sa price wala. Padayon pang investigasyon sa karon sang kapulisan. Nagasinggitan naman sang hustisya ang pamilya sini. Kanamon inosente siya, siyempre way kami kamaan kung ano anda nga transaksyon sir. Posisya lang yun pa ngayon naman. Upod kay Hans Desierto, John Sala. 1 Western Visayas.